Kag sa good vibes, sa Domingo, Father's Day na. Isa ka amay nga cancer patient ang padayon nga nagahimakas para buhion ang iya pamilya sa piyak sang iya kahimtangan. Aton siya nga kilalahon sa sining report. Mabukod, mapisan kag responsable nga amay. Ining paglaragway ni Maria Leni gumamit si mister nga si Jobert nga isa ka anay private vehicle driver sa Banwa sa Murcia. Siya ga paninguha gid siya sa amon nga pangabuhi. Dahil ang iyang makatapos niya ang makabataan sa pag-eskwela. Istorya ni Jobert. Antes pa man sila nagdiya sila anay ginaistaran sa Tarlac, napilitan sila nga mag-asawa nga itugyan anay sa ila himata ang pagsagod sa ila 2 sa 4 ka mga kabataan bangod man sang kapigaduhon. Sa ila pagsaylo sa Barangay Minuyan sang 2016, siyang nagpanikasog sa pagtrabaho. Namulot siya sang scrap sa sulod sang 1 ka tuig, makatipon lang sang kwarta pangbakal sang tiket para makaupod sa ila puloy-an ang iya kamagulangan kag ang ika-2 sa 4 ka mga kabataan. Mahirap. Kada gabi pa, siyempre, mahirap po pag malayo. Pero daw gulpi lang gintakluban ang pamilya gumamit sang ma-diagnose si Jobert sa balatian nga nasopharyngeal cancer sang pagsugod man sang COVID-19 pandemic sa pungsod, Marso sang nagligad nga tuig. Gani ang anay mabukod nga panglawason sang haligi sang panimalay, ang gulpi lang nagkupos. Kinakabahan ako. Pero may awa ang Ginoo. Kaupod ang iya asawa, wala nadulaan sang paglaom si Jobert. Ilabi na nga nagasaligman sa iya ang iya mga kabataan. Uwi ako araw-araw para makasama ko lang. Okay lang naman ako kahit na medyo mahirap. Normal naman sa isang ama na lang pagtulog mo, panamutan ng anak mo na sa igyaan. Sa piyak man sang kahangawa nga dala sang pandemic, nangisog nga magpakonsulta si Jobert sa Riverside Cancer Care Center, Bacolod. Hindi siya pwede magpabaya na lang bangod sang iya balatian. Stage 4 na siya at diagnosis. Tapos ang problem pa, ang iya tumor sa iya nasopharynx extended all the way sa skull base. So si Jobert was experiencing some nerve-related paresthesias. Magluwas sa bulig pinansyal nga nabato ni Jobert kikan sa ilang mga himata kag sa mga nangin amo sadto, dako man ang iya pagpasalamat sa suporta sang Cancer Care Center. Sang naging pagwa ni siya sang World Health Organization. So ang cancer is number 2 in terms of mortality, meaning after siya sang cardiovascular disease, ang damo subong nga mortality o gakapatay bangod sang cancer. So much more nga nag-increase na siya during the pandemic kay fear sila magpa-consult o wala sila means, wala transportation nga magkonsulta. But then again, gina-advise din naman sa patients na hindi magka-adlock, visit sa cancer center para ma-advise sila or they can go immediately to their medical oncologist para ma-advise. Wala nawadan sang pag-asa si Jobert nga malampuwasan ang iya balatian. Mabait po sila dito po ako nabuhayan na sabi ko makakasurvive ako. What do you advise patients kung feel nila may cancer sila? Is that, ang ginahamba ko na permis sa patient is you are more likely to survive today than you are 20, 30 years ago. Kaya tungod nga ang technological developments are so advanced. Sa karon, amat-amat ang recovery sang amay nga si Jobert. Bisan may ginabatsyag, nagatinguha siya nga makabulig sa asawa para sa paghimo sang leche flan nga ila ganyabaligya kag sa mga ulubrahon sa sulod sang ila natukod nga puloy-an. Ginapaabot ka rin ni Jobert nga makatapos sa pag-eskwela ang iya mga kabataan. Ilabi na ang iya kamagulangan nga anak nga lalaki nga karon 3rd year AB Management student sa Tarlac. Kag sa pagsaulog sang Father's Day, may mensahe ang pamilya ni Jobert sa iya. Kung ano man ang binigay sa amin ngayon, Panginoon, na pagsubok, hindi kami susuko. Kaya natin yan. Kaya pa na. Para kay Jobert, sa piyak sang iya ginabatsyag ang iya misis kag kabataan ang nagaserbe nga kusog kag kabakod para sa matag adlaw. Nagalaom siya nga ang istorya sang pag-asa ang mangin inspirasyon man sa iban nga amay nga hindi mahadlok, hindi mag-surrender kay ang tanan nga problema
malampuwasan.